Sa Good Vibes, sa isa ka lunch buffet, ang mga board passers ng Riverside College kay inas ang udto. Ini ang pamaagis ng eskwelahan sa pagsaulog sang ilang nga nangin kadalagan. Yari ang report. Bilang selebrasyon, gin-treat sang Riverside College sa isa ka lunch buffet sa Vikings ang graduate sini nga nakapasar sa licensure exam para sa medical technology, nursing, pharmacy, physical therapy, psychometrician kag teachers. Personal nga gin-congratulate sang presidente kag chief executive officer sang Riverside College nga si Samuel Lee ang mga board passers nga karon suno sa iya magaserbe na nga bago nga leaders kag professionals. We hope that future graduates will be in position to follow the model and follow the path that you've taken. You've broken new paths. You've shown Riverside College community what can be done. Thank you very much. We're so proud of you. Labing ginapabugal karon sang Riverside College ang programa sini sa medical technology. Kay man sining 2025 sa March kag August nga medical technology licensure examination sunod-sunod nga 100% ang ilan nangin passing rate. Ginsiling ni Jade Sunico, ang dean sang College of Medical Technology, may ginakabig sila nga nurturing environment lakip na innovative technology para ma-equip ang tagsa ka estudyante. Dugang pa niya, ang ilang nga programa, since day 1 pa lamang sang estudyante, ang nadisenyo na nga ang tuyo makapasar sila sa ilang nga pagkuha sang board exams kag malapot ang ilang nga mga handom. The use of our innovative technologies, for example, we have a modern laboratory, we have also digital tools and digital apps that fit the kind of generations, the students we have right now in Riverside. Of course, the Generation Z, more on the use of technology because technology is the future. That's why we're embedding technology and at the same time our nurturing processes in Riverside College. I think coupled with that, that's our secret. Maga-invest pagid sila sa patag sang technology sa ilang nga curriculum, suno kay Sunico. Sa ini nga pamaagi, mangin future ready pagid ang mga estudyante. Upod man ang faculty and staff sang eskwelahan sa Viking Street sa pagbuylog sa kadalagan sang tanan nga board passers sa tunga sang pagpangabudlay nga ila ginagyan.